Iloilo Science and Technology University ginakondenar ang asod-asod nga bomb threats sa universidad. Kapulisan, maid-aid nga ginausisa ang responsable sa insidente. Inagitutukan ni Julius Bilacaol. Suspendido ang face-to-face classes sa Iloilo Science and Technology University Main Campus sa Lapas, Iloilo City, subong adlaw. Tigaylo, ginpatigayon ang online classes para maamlikan ang seguridad sa mga estudyante. Manunudlo kag iban pa nga empleyado kasunod sa asod-asod nga bomb threat sa universidad. Ang nahaunang insidente natabo kahapon sa ngaga. Ini nasundan pagkagabi. This seems to have transformed not only annoying pero taman naging siya ka worthy of being condemned lang ang classes sa mga sa ulubrahon. Padayon nga nagapakigangot ang tagdumalahan sa universidad sa kapulisan. Ang insidente, ang seryoso nga ginatutukan sang Iloilo City Police Office. Nobyembre sa nagligan nga tuig, gin-bomb threat man ang isatyo. Ang may kahimuan sini, natumod kag napasaka na sang kaso. Apang subong, aminado ang kapulisan nga mabudlay ang pagkilala sa nagapadala sang pamahog. Kag hindi na ini magkabing nga pangsaskulang, kundi kaangay nga may motibo ang nagahimo sini. Kay ginatanaw ta ang posibilidad nga personal ini nga motibo. Kag may madalom nga rason, kag dugang padera, posible matanda sa teknolohiya. Ginatugyan naman sang ICPO sa Regional Anti-Cybercrime Unit ang mas madalom nga investigasyon sa insidente. Ang mga kasubong sini nga pamahog, apisar wala nagaresulta sa malain nga hitabo. Nagatuga naman sang perwisyo sa mga natungdan nga eskwelahan kag sa mga estudyante. Gani nagapaandam ang kapulisan sa mga nagaplano nga maghimo sang kasubong nga bulahaton nga mahimo sila magpangatubang sang reklamo pananglitan sila ang mabisto. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.